Mga kauturan mayong adlaw sa inyong tanan. Kag sa sining tion magapamalandong naman kita sang pulong sang Dios. Kagaton tanawon sa sining tion ang idatudlo sa aton sa balaan nga kasulatan nanungod sa pagpatawad sa aton nga isikataw. Pero sa wala pa, ako nanay pagabasahon ang pulong sa Diyos nga makita sa Marcos 11 halin sa 25 tubtob sa 26. Kag diri nagasiling, kung kamo magapangamuyo, patawaran ninyo ang mga nakasayop sa inyo. Agud nga ang inyo amay sa langit magpatawad man sang inyo mga sala. Kung wala kamo nagapatawad, hindi man kamo pagpatawaron sang inyo amay nga yara sa langit. Kabay nga ang Diyos magapakamayo gid sini nga mga pulong kag tan-aw naton ang gidatudlo sa aton sang bala nga kasulatan nanungod sa pagpatawad sa aton isikataw. Unahon naton anay ang pagpatawad sang Dios sa aton. So sisao naton kung ano kita ginpatawad sa Ginoo kag tungod sina aton man patawadon ang iban nga mga tao nga nakasayop sa aton. Ang bala nga kasulatan sa Lucas 23:34, ang Diyos nagpakita sa aton nga siya mismo nagapatawad sa aton nga mga tao. Kag diri nagasiling sang si Kristo didto na nagakabit sa cross sa tiyon nga ginlansang siya ang una nga pulong nga nagkawas sa iyang baba nagasiling, amay patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Amoy ni ang una nga mga pulo nga ginhambal ni Kristo. Naganto siya sang kasakit dito sa cross, nuod sang agi sang lansang sa kamot kag sa tiil, pero wala gid siya nagakalipat sa paghambal sa amay nga patawaron kita. Dira makita nimo kung daano kadako sa paghigugma sang Dios sa aton, kag willing siyang magpatawad sang mga sala sa mga katawan, bisan pa ang mga tao nga naghatag sa iya sang dako nga kasakit paagi sa paglansang sa cross. Kagluwas sina ang 1 John chapter 1 verse 9 nagahambal sa aton nga kon aton ituad ang aton sala sa Dios, siya handa sa pagpatawad kag pagtinlo sang tanan naton nga kalapasan. So kung aton confessar ang aton sala, ang Dios willing sa pagpatawad sa aton. Kag siling niya, hindi lamang patawad kundi pagtinlo sang tanan naton nga kalapasan. Amo man ini ang ginahambal ni Isaias ang propeta sa Old Testament. Ginahangkat niya ang katawhan. Siling ni propeta Isaias, ang Diyos nagasiling, kari kamo, usisao naton ang inyo mga kalapasan. Bisan ano kahigko, papution niya katulad sang bulbul nga maputi sang karnero. Katulad sang bulbul sang karnero nga maputi. Siling iya sang Jan, patawaron kag tinloan. Siling naman ni Isaias, pulo parehas gyapon, papution katulad sang bulbul sang karnero. Kag ang Salmo 103 versikulo 12 nagahambal man nga ang aton sala
iya ihaboy. Do katulad balasang mga papel nga wala na simpulos, ihaboy sa basurahan. Kag puwerte gid kalayo ang distansya halin sa sidlangan pagkadto sa nakatundan. Amo na kalayo ang habuyan sang Dios. Ipahilayo niya sa aton ang aton sala. Kag luwas sina nagasiling pagid siya nga iyang kalimtan hindi niya napagdumdumon ang aton sala. Amo ini ginhambal ni Jeremiah chapter 31 verse 34. Iyang ihaboy kag kalimtan niya, hindi na niya pagdumdumon ang aton mga kalapasan. Amo ini ginhambal sang Bible kung paano ginapatawad ang tao. Ang tao kung tuad sang ila mga sala sa Dios, sang aton mga sala sa Dios, iya nga patawaron, tinluan, papution, kag ihaboy, kag hindi niya na pagdumdumon ang aton mga kalapasan. Kag ini nga Dios nga nagapatawad sang tanan naton nga kalapasan, nagsugo man sa aton nga dapat kita magpinatawaray. Hindi lamang igo nga ang Dios amo lang ang para patawad sa aton, kundi ang gusto man sa Dios kagamoy niyang plano nga kita kun may ara nga kaawayon sa tunga naton, dapat man kita nga magpatawad sa isa kag isa. Kag ini amo ang makita naton sa Colossians chapter 3 verse 13. Kag ang pulong sa Dios nagahambal sang subong sini kag akon pagabasahon, magbuniligay kamo kag magpinatawaray kamo. Kung may aligot-got kamo sa isa kag isa, magpinatawaray kamo, subo nga ang Ginoo nagpatawad sa inyo. Diri makita naton ang ginatudlo gid sa aton sang Bible nga ang Dios nagapatawad kag dapat nga kita makahibalo man magpatawad sa aton mga isig katao. Kag ang sugpon sina nga nagahatag sa aton sing kamatuoran, nagahambal ang Dios sing matag nga hindi nagakabagay nga kita magtimalos sa iban nga mga tao nga nakahimo sing sala sa aton. Ang siling niya sa Roma 12 halin sa 19 pakadto sa 21, ang siling niya nga hindi kita magtimalos. Aton lang itugyan ang mga problema sa Dios kay siya amo ang makasolbar sina sa nagakaigo kag husto nga paagi. Siya ang magatimalos, hindi kita. Wala gali nagakadapat nga kita magatimalos sang nahimo nga sala sang iban batok sa aton. Dapat nga itugyan naton paagi sa pagpangamuyo dira sa Dios, kay siya lamang ang makahatag sang husto nga balos sa iban mga tao. Wala ginatugyan sang Dios sa aton mga kamot ang ginasiling nga hustisya. Hindi kita makahatag sang husto nga hustisya sa aton isig katao. Ang Dios lamang amo ang makahimo sina, kag ang husto nga paagi nga ginatudlo sa aton sang balaan nga kasulatan amo nga itugyan naton ang problema dira sa iya, kay siya sarang makahimo sang husto nga paagi sa pagbulig sang problema nga yara sa tunga naton. So itugyan naton sa Ginoo, kay siya ang sarang makahimo sang husto nga balos kag pagtimalos sa aton nga isig katao. Then ang balaan nga kasulatan
nagatudlo sa aton nga aton dag-on ang malain paagi sa paghimo sang maayo. Dag-an ninyo siling sang Bible ang mga malain nga mga bagay paagi sa paghimo sang maayo. Kay man kun malain, dugangan pa nimo sang isa ka malain, di nagdugang kag nagbudlay pagid. Pero kung balusan nimo sang maayo ang malain nga ginabuhat sang iban, di daw medyo magabugnaw ang kainit sa isa kag isa. Kag siling pagani sang Bible, kon ang imong kaaway ginagutom, pakana. Kung ginauhaw, paimna. Kay paagi sa paghimo nimo sang maayo, pabugnaw nimo ang kaakig, ang pagdumot sa isa kag isa. Kag dapat nga ang pagpinatawaray, hindi naton padugayon. Di kon magsiling kita nga tapos nga may problema sa tunga sang aton isig katao, san-o naton ina sulbaron, pabugnawon anay naton ang kaakig sulod sa isa ka semana, isa ka bulan, agud nga daw medyo magbulubugnaw na ang kainit sang ulo, amo na ang pag-ariglar. Mayo kon magbugnaw. Ang problema ang hiligot anon sang isikat asang tao, kung imo padugayan, nagalala pagid nga nagalala, nagainit pagid nga nagainit. Katulad na sang kung ikaw matunok ang imong tiil, kung hindi mo na pagkwaon dayon, nagadugang ang ngut-ngut kada nimo lakat, nagasakit siya kag nangungut-ngut, dapat kuhaon ina dayon. Ang gusto nako ni siling amoy niyo. Ang hiligot anon sang tao, kung hindi dayon masulbar, nagadugang pa na ang sakit niya kay wala makuha. Daw init nga tubi nga nagabukal. So ang plano iya sang Ginoo, amo nga sulbaron dayon ang kaawayon sa tunga sang tao, agod nga hindi maglala kag hindi maglala ina sa aton kabuhi. Kag si iban man nga mga tao nga nagahigugma sa aton, involved sila kung mayara nga likot anon sa tunga naton. So, ang problema gali, dapat solbaron dayon, hindi nga padugayan. Kaya mo ini ang ginatudlo sang Bible sa aton sa Episo 4:26, nagasiling siya, hindi ninyo pagpatunuri sang adlaw ang inyo kaakig. Ang siling niya patunuran sa adlaw, hindi naton himuon nga sa bugos nga adlaw, yara nagapabilin ang kaakig saton. Hindi pagpatunuri sang adlaw. Hindi pagtugote nga sobra na isa ka adlaw. Wala gyapon na sulbar. Kung kaysa isa na semana, isa na kabulan, sobra, ara gyapon. Siling sa aton sang balaan nga kasulatan, kung hindi ina masulbar dayon, nagalala kag nagalala ina. Ang Dios nga nagtuga sa aton, nakahibalo kung ano ang labing maayo para sa aton. Kabangdanan nga nagatudlo siya sa aton, nga ang problema sa tunga naton, hindi pagpatunuran sang adlaw. Kung kita nagahambal nga ginahigugma naton ang aton isig katao, kag wala naton siya ginapatawad sa iyang sala nga nahimo sa aton, siling sang balaan nga kasulatan,
nagabinutig kita. Isa ka butigon ang tao nga nagasiling, nga naghigugma siya sa iyang isig katao, pero ginadumtan man niya, kag wala man niya ginapatawad. Paano kita makahigugma sa iya, nga wala man naton ginpatawad ang iyang sala? Sa Bible nagasiling, ang isang katao nga naghambal nga ginahigugma niya ang Dios, pero wala niya ginahigugma yan si katao, ina nga tao nagabinutig sa iyang kaugalingon. Kag amo pa gid ini ang dugang na tudlo sang Dios sa aton. Nga kon huptan naton ang kaakig sa aton kaugalingon, siling niya bisan magpangamuyo kita sa iya, hindi siya magsabat sang aton mga pangamuyo, kay may ginahuptan kita nga sala sulod sa aton kabuhi. Ang sala amo ang nagabalabag nga hindi magsabat ang Dios sa aton. So situlo naton ang problema naton sa iban nga mga tao, agud nga wala sing sablag ang aton mga pangamuyo sa Ginoo. Agud nga siya magasabat sing nagakaigo sang aton mga pangamuyo. If we regard iniquities in our heart, God will not answer our prayer. Amo ina ang natudlo sang Salmo 66:18. Sulito nakon, ang Dios hindi magsabat sang aton mga pangamuyo kung mayara nga sala nga ginahuptan naton sa sulod sang aton mga kasing-kasing. Kag may mga pamangkot kita sa aton kaugalingon, kag ginigin pamangkot man ni San Pedro sa anguna kay Jesus Christ, kung may problema kaawayon sa tunga naton o kung sa iban nga isig katao, nagpamangkot si San Pedro kay Jesus Christ. Siling niya, Ginoo, makapila makasala ang akon utod batok sa akon, kag magpatawad ako sa iya. Pila ka bisis? Sinya, mga 7 times ang sabat ni Ginoong Kristo kay San Pedro. Sinya, wala ako nagasiling sa imo nga kapito, kundi 70 times 7. Kung imo ina nga ansiran, 70 times 7 daw mga 490. Basi magsala man ako, sumahal ang liwat dira. 490 times. Pero ang natudlo sinisang Dios, wala limit. Wala limite ang pagkapatawad. Bisan kapila pa siya, makasala, batok sa aton, patawaron naton siya. Hindi naton pag-isipan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kundi sige-sige ang pagpatawad. Kay man ang nasiling sa Bible, sing matag nga patawaron naton ang aton kaaway, subo nga ginpatawad man kita sang Dios. Wala kita ginaisipan sang Dios kung kapila kita magsala. Ang iya ginatudlo, kung ituad naton ang aton sala sa iya, siya magkapatawad sa aton. Wala siya naghambal nga kutob lang sa 3 o kung 7. Sige-sige ang pagpatawad niya sa aton. Amo man sina ang ginasiling siyang Dios, ang paagi sa pagpatawad sa iban. Wala limit. Kutob nga siya nagahimo sing sala batok sa aton, sige-sige man ang aton pagpatawad sa iya, kay siya wala nagaisip kung kapila kita makahimo sang sala. Kung aton hinulsulan ang aton sala, sige-sige nagapatawad ang Dios sa aton, kag wala ina sa ginasiling nga limite o kung limit. So ini matag kaging tudlo sang Dios kay San Pedro, hindi 7 times,
kundi wala limiti, kag ini amo man ang ginahambal niya sa aton subong, nga pagpatawad naton sa iban, sige-sige patawaron man naton sila, kag aton higugmaon ang aton ay sikataw. Na may siya pagid ka pamangkot, siling naton ti mahapos bala ang pagpatawad sa aton ay sikataw. Ang sabat sina amoy niyo, para sa Ginoo, mahapos ang pagpatawad sa aton. Pero kita yang mga tao, mabudlay ang pagpatawad sa iban. Amo gani, nga kutob sa aton manghimo, kung malikawan lamang ang konflikto sa isa kag isa, hindi bagay nga himo kita sang hindi maayo, kay man kung sugdan mo na ang kawayon, mabudlay ang pag-untat katulad ina sang kalayo. Kung magsugod na ang sunog sa isa ka balay, bisan may bombiro pa nga magbomba sang tubi, mabudlay mo na patyon ang kalayo. Masunogid ang bugos nga panimalay kag maglaton pa sa iban nga mga balay ang sunog. Amo ini ang kaawayon. Budlay nimo untaton. Tungod kay budlay ini nga untaton, hindi na lang pagsugdi ang kaawayon. Kay maiwat kag mabudlay sa tao ang magpatawad sa iyang isig katao. Kagamoy ini nga ang Diyos naghatag sang isa ka parable nga makita sa Mateo 18:23 tubtob sa 35. Kagini nga parable nagahambal sang hindi mapatinawaron nga ulipon. Siling sang parable, may isa ka hari nga nagpangayo sang husay sang tanan niya nga mga sulugoon. Kay man ang iya sulugoon, may mga utang sa iya, kag dapat nga sukton agod nga makabayad sila. Pero may isa dito kasulugoon nga nagsulod nga nagpangayo husay siyang utang, kapurtigid kadako siyang utang, minilyon kadalas ang iyang utang siyang amo, nga mo ang hari. Kag tungod kay hindi siya makabayad, ang siling siyang amo, ibaligya ang tanan niya nga pagkabutang, yang balay, sulod siyang balay, ay nga asawa kag ang kabataan ibaligya tanan, agod nga makabayad siya. Tungod kay wala siya sing capacity sa pagbayad, nangayo siya sing patawad. Siling niya siyang amo, "Sir, tagay ako sang panahon, bayran lang nakon ini tanan nga utang nakon. Kung mayara nako, kay kasarang sa pagbayad." Naluoy gid ang iya nga amo sa iya, kaginsingganan siya, "Patawaron ko ikaw, irison ko na ang lista sang imo nga utang, kutob karon, hindi mo na pagdumdumon nga may utang ka sa akon. Ginpatawad ko na ikaw, wala ka na sang utang sa akon." Kag tungod sina, dalipay ang iya nga sulugon, nagpasalamat, nagpanaog siyang balay. Siyang paglakat pauli sa ilang balay, nasugata niya ang parehas man niya nga sulugoon, nga may utang sa iya. Kaginsingganan niya nga, "Bayri ang utang mo sa akon." Nagluhod siya nga tubangan na iyang parehas nga sulugoon, nangayo sang patawad kay wala sing inugbayad. Sinya, "Tagailang ako sang panahon, mangita ako sang paagi agod nga mabayran ako nikaw." Pero ginkuga niya ang parehas niya nga sulugoon, kag ginpapriso. Ti ano pa pagbayad ton sa pobre kay napriso na? Ang iban nga mga sulugoon sang hari, naglain gid ang buot sang iya ginhimo. So ginreport siya sa ilang amo. Ang iban nga mga sulugoon nagsiling, "Sir, ang imo ginpatawad nga isa ka sulugoon,
ginkuga niya ang parehas manamon nga mga sulugoon nimo, kag ginpapriso kay wala makabayad sa iyang utang. So ginpatawag ini nga sulugoon sa ilang amo, kag ginahambalan. Sinya malain gid ikaw nga tao, ginpatawad ko ikaw sa imo utang kay hindi ka makasarang magbayad. Nga wala mo ginpatawad ang isa ka tao nga parehas nimo nga sulugoon. Hindi ikaw maayo nga sahi sang tao. Ang hari diri katulad sang Dios. Kitang tanan may sala katulad sang nakautang sa iya. So ang aton Dios nagpatawad sa aton sang tanan naton nga mga kalapasan, kag siya nagsugo nga dapat man naton patawaron ang aton isig katao. Kung hindi kita magpatawad sa aton isig katao, naghambal ang Dios sa aton nga hindi kita maayo nga sahi sang mga katawhan, kay hindi kita makasarang magpatawad sang sala nga tama lang kadutay sa iban. Kung sa bagay kita yagin patawad sang Ginoo, kag nagakadapat lang nga patawaron man naton ang aton isig katao. Ining tanan amo ang ginatudlo sang balaan nga kasulatan sa aton. Nagsiling ako nga mabudlay sa tao ang pagpatawad sa iyang isig katao. Pero posible nga makapatawad kita, depende kung daw ano kadako sang aton pagtuo sa Dios. Kung may mabakod kita nga pagtuo sa Ginoo, sarang gid kita makapatawad sa aton isig katao. Kagini amo ang natabo sang istorya ni Stephen nga nasulat sa Acts chapter 7 verses 59 to 60. Ang istorya kay Stephen amo ini nga samtang nagapang-alagad siya sa Dios, nagapanudlo, nagawali sa iban ng mga tao, gindakop siya sa mga katawhan nga hindi gusto magpamati sa iya ginahambal hanungod sang Dios noon nga mga bagay kag kaluwasan sang aton mga kaklag. Gindakop siya kag patay paagi sa paghaboy sang bato. Sang damo ng mga bato nga nag-igo siyang lawas, nagluya siya, nalupog siya, nagluhod. Kag ang pulo nga ginhambal ni Stephen amo ini, siling niya, Ginoo, patawara sila sang ila mga sala. Katulad man sa ginhambal ni Kristo dito sa cross, si Stephen nga may dako nga pagtuo sa Ginoo, nakapatawad sa mga tao nga naghaboy sa iya. Amo man sina ang matabo sa aton. Siguro hindi iya bato ang ginahaboy sa aton, pero siguro ginahaboy kita sa mga malain nga mga pulong nga makahatag sing kasakit sa aton. Kung kita nga mga anak sang Dios may mabakod nga pagtuo sa Ginoo, sarang kita makapatawad sa iya. Pero kung ang aton pagtuo tama kahalog, kag wala ang balaan ng Espiritu sa aton mga kabuhi, mabudlay kag maiwat ang pagpatawad sa mga tao nga nagakontra kag nagahatag sang kasakit para sa aton. Ang katapusan nga bersikulo nga akon pagatan-awon, amo ini ang makita sa Mateo Kapitulo 5, halin sa 43, pagkadto sa 44, kag diri nagasiling, inyo man nabatian ang ginsiling, higugmaa ang imo mga abyan, kag dumti
ang imo mga kaaway. Versikulo 44, ginligwat ini ni Kristo kag nagsiling, pero karon nagasiling ako sa inyo, higugmaa ang inyo mga kaaway, kag magpangamuyo kamo para sa mga tao nga nagahingabot sa inyo. So ang duha ka bersikulo may duha ka ideyas. Nagasiling ang Bible, sang una inyong nabatian nga inyo lamang higugmaon ang inyong abyan kag dumtan ninyo ang inyong kaaway. Pero siling ni Kristo, pero karon ako nagatudlo sa inyo, higugmaan ninyo ang inyong kaaway kag pangamuyuan ninyo sila. Tama ina kadelikado kung wala mo ginahigugma ang imong kaaway kag magpangamuyo ka siya, basi lain nga sahi sang pangamuyo ang imitlang mo. So ginasugo kita nga higugmao naton ang aton kaaway, agud nga ang aton pangamuyo maayo nga klase sang pangamuyo. Kay man kung wala naton siya ginahigugma, ang pangamuyo naton daw hindi amo, basi buyayaw pa nga klase sang pangamuyo. So ang Dios nga nakahibalo kung ano ang maayo para sa aton, ginatudloan niya kita kung ano ang nagakabagay nga aton pagahimuon. Siling naton, may mga tao nga nagakabagay nga patawaron. Pero may mga tao nga daw hindi nagid kabagay nga patawaron tungod kay damo na nga perwisyo ang nahimo niya sa aton kabuhi. So hindi na naiya bagay nga patawaron. Inaamo ang aton balatyagon. Pero kung amo ina ang aton balatyagon, aton isipon anay ang Dios. Ano kita nga mga tao? Bagay gid man nga patawaron, nagakaigo gid bala sa aton nga kita patawaron sang Dios. Amo gid bala ina ang husto nga kita nga mga tao nga nakasala sa Dios nagakabagay gid nga patawaron. Deserve gid kita bala, deserving gid pala kita nga patawaron sang Dios. Ano ang ginatudlo sang Dios sa aton? Ang ginatudlo sang Dios sa aton halin sa bala nga kasulatan amo ni, ang tanan nakasala, wala sing isa nga matarong sa tubangan sang Dios. Kag ang siling sang Bible, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. So hindi gali nagakabagay nga tani patawaron kita. Ano ang husto para sa aton? Ang husto kag nagakabagay para sa aton amo ang kamatayon. Kay man ang silot sang sala amo ang kamatayon. Then ang Dios naluoy kag naghigugma sa aton. Kag tungod siyang kaluoy kag paghigugma, ginpatawad niya kita sang aton mga sala. Imbis sang kamatayon, ginhatagan kita niya sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag nagsaad pagid siya nga siyang pagbalik kuhaon niya kita kag dalon sa langit kag magapuyo upod sa iya sa wala sing katapusan. So imbis sang silot sang kamatayon, kabuhi nga wala sing katapusan, tungod kay naluoy siya kag siya nagpatawad, naghigugma sa aton. Amo man sina ang nagakabagay nga aton himuon. Imbis nga dumta naton ang aton isigkatao nga nakahimo sang sala sa aton, siling sang Bible, higugmaon naton ina nga tao kag patawaron kag pangamuyoan siya naton tungod kay kita
ginpatawad man sang Dios sang tanan naton nga mga kalapasan tungod kay naigugma kag naluoy siya sa aton. Sa katapusan, kabay nga ang Dios ang iyang grasya magapabilin gid sa aton tanan kag magapangamuyo kita nga siya magatipig sang aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.